Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Philippine Army ginpabako ng monitoring sa Visayas kasunod sa pagbomba sa Marawi City. Construction sa legislative building sa Bacolod ginsugura na. 37 anyos arestado sa pagpatay sa iya nga Iloy. Pagtukod sa bago nga Burgos Market, hindi na pwede madelay sunod sa kay Mayor Abby Benitez. Kag sa Good Vibes, Christmas Parade of Lights kag Laser Light Show sa Bacolod gindagsa sa weekend. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagpatuman sang experimental rerouting para sa mga modernized jeep para sa dugang nga rota ang ginidog sa Disyembre 7. Magluwas nga wala pa naaprubahan sa konseho pagatunan pa sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagtalana sa kadamuon sa mga modernized jeepney units halin sa 5 ka bag-o nga ruta nga magabiyahe sa Ayala Capital Central. Suno kay Bitaw Head Patrick Lacson, ila man gina-consider ang Christmas rush amo nga sa baylo nga sa nagligad nga Disyembre 1 ginidog ang pagpatuman sa experimental rerouting para sa 5 ka mga ruta. Nalagip diri ang mga jeep nga nagabiyahe Eroreco, Fortune Town, Alihis, Shopping Lasal kag home site. Plano sang Bitaw nga gamiton ang Dalan San Juan para sa new routes. Magatukod man sa nga terminal ang tagdumalahan sa mall sa ilang parking area sa kilid sang Dalan San Juan. Paminsar naman ang ilang kita sa mga operators. So, initanan experimental siya. So, by next year, I'm sure may ara na kami final nga makita nga angay sa as far as the demand ng market sa riding public. Kag sa traffic flow nga hindi man maghalit. Sa number 9, Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental kag siyam ka iban pa ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang nakapasar sa Seal of Good Local Governance 2023 sa Department of the Interior and Local Government. Ining gin-announce ang DILG sa tong Disyembre 2. Ginadayaw sang DILG ang effort sa mga LGU nga nagapakita sang maayo nga panghimanwa kag mas nagapasaka pagid sang kalidad sang public service. Nalakip sa listahan sa mga nakapasar amo mga syudad sang Cadiz, Escalante, Himamaylan, Sagay, San Carlos, Talisay kag Victoria City, kag mga banwa sang Lacasiliana kag Manapla. Ang SGLG pagkilala sang DILG sa mga local government unit nga nagpakita sang outstanding performance sa nagkalain-lain nga patag sang governance. Sa number 8, PhilHealth ang nagaduso kag nagahaylo sa publiko nga mag-avail sang konsulta program sini sa idalom sang Universal Healthcare Act. Suno kay Janime Halbuna, ang head sang Public Affairs Unit sang PhilHealth, sarang ma-avail ini sang tagsa-tagsa pinaagi sa pagpa-register sa mga accredited PhilHealth Consulta Facility. Ang consulta package nagalakip sang initial kag follow-up primary care consultation, health screening kag assessment kag access sa selected nga mga diagnostic services kag bulong. Sa Western Visayas, may 156 ka healthcare institutions ang na-accredit. As of October naman, may 160 ka consulta package providers sa rehiyon. Sa Negros Occidental, may 34 kag may pending approval pa. Suno kay Halbuna, 72 ang target para sa Negros Occidental. Kabahin sang pagpangapin sa ikaayong lawas, mas maayo suno sa PhilHealth nga mag-avail sang konsulta services. Samtang, nagpirmahanay man ang PhilHealth kag LGU sa Bacolod kaina para sa 330 million pesos nga pondo nga pagagamiton para sa konsulta program. Ang Bacolod ang pinakauna nga LGU nga may nalagdaan nga kasugtanan sa PhilHealth. Sa number 7, chainsaw operator patay sa pagpaniro sa Banwasang Calatrava.
Patay nga sa chainsaw operator matapos gintiro sang wala pa nakilala nga mga suspect sa barangay Lalong, Calatrava, Sabado sang hapon. Ginkilalang biktima nga si Wilfredo Brazona, 57 anyos ang barangay Anii sa Calatrava. Sa inisyal nga investigasyon sa Calatrava PNP, nagapahuway ang biktima matapos nagpangutod sang kahoy sang ginpalapitan nini sang 5 kawala makilalaan nga suspect kag gintiro sa agtang. Giliw naman nga nagpalagyo mga suspect kagindala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 6, anak arestado bangod sang pagpatay pinaagi sa pagkuga sang iya nga iloy. Yara na karon sa kustudiya sa La Castellana Municipal Police Station ang isa ka anak matapos ginaalagar nagkuga tubtub mapatay ang iya sini nga iloy sang Sabado. Pasado las 9 sang agas na nasapwan ang bangkay sa 68 anyos nga iloy sa sitio Ojong, Barangay Kamandag, La Castellana. Nasapwan ang biktima nga may nakahigot nga plastic straw sa liog. Ginatudlo nga suspect ang 37 anyos nga bata nga lalaki mismo sang biktima. Suno sa himata sang biktima, sadto pa ginakastigo man sang suspect ang mga ginikanan sini. Matapos nasapwan ang bangkay sang biktima, nagpatigayon sang hot pursuit operation ang mga otoridad kag naaresto ang suspect. Sa number 5, sa una nga 7 ka bulan sang 2023, may 153 na ang mga nalatnan sang HIV/AIDS sa Bacolod kag Negros Occidental. Anom sa mga nalatnan sang balatian, nagaedad sang manubo sa 15 anyos diri sa Western Visayas. May report si Romeo Subaldo. Si Elena kagang iya bagong bunag nga lapsag pabalik-balik sa ospital. Nagalain na pamatsyag sang iya bata matapos niya iningagin bunag. Pati siya, pabalik-balik man ang paglain sang pamatsyag. Sang ulihi, inpaibalo na lang sila sang pamilya sang amay sang iya nga anak nga napatay ini kag nagpositibo sa HIV/AIDS. Wala siya sang ihibalo sa sini nga balatian, pero nagpa-test sila sang iya nga bata kag nangin reactive sila sa amo nga balatian. Wala din niya nahimo kay duwagin kami sang bata kung nag-reactive sa HIV. Very sad kita time arang tawag nga feeling ko death sentence kasi nasundulan patay na kung paano ang bata ko sintomatikan sa bata ko. Paano mapatay ang bata ko next week? Paano na ko? Doon mo na sa ako na pinsan. Isa siya sa 1,333 na tanan ka mga persona nga nalatnan sa balatian sa Negros Occidental pati na sa Bacolod City. Humalin sang Enero tubtob Hulyo sini nga tuig, 115 tanan ang bag-o nga kaso sang HIV/AIDS sa probinsya. 153 ang napatay sa una nga 7 ka bulan sang 2023. Anom ang na-record nga nagaedad panubo sa 15 anyos nga may HIV/AIDS sa Western Visayas, pati na ang bata ni Elena. Sunod sa kay Dr. Jeanette Umali, presidente sang Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases sa Western Visayas, nagadamo ang kaso sang HIV sa probinsya kag nagahubin ang mga nagakalatnan. Importante gid suno sa iya nga temprano pa ma-detect ang amo nga balatian para mapaidalom gilayon sa treatment. Still tagid ang awareness sa mga tao. So syempre once aware sila, kabalo na sila kung anong obrahon nila. That's why early gid ang testing, para early ang detection. Kaya kung early ang detection sa HIV, may early man nga treatment for them. Though hindi siya cure, mahatagan sila sa bulong para masuppress lang ang virus. And of course, makalive man sila gyapon normal lives. Bacolod, Silay, Bago kag Talisay City ang nagapanguna sa pinakamadamo nga HIV/AIDS cases sa Negros Occidental. Magluwas sa CLMMRH kag Bacolod City Health Office nga treatment hub, ginbuksan man ang dugang nga mga treatment hubs sa Cadiz District Hospital kag Lorenzo D. Zayco District Hospital sa Kabangkalan City. Plano sa Provincial Health Office nga padugangan pagid ini sa Silay Provincial Hospital kag Valladolid District Hospital. Sang Biyernes, gindumdum ang World AIDS Day. Ang mga doktor kag mga advocates ng HIV/AIDS nagsindi sang kandila bilang pagdumdum sa mga nagtaliwan sa among balatian. May pasumba kag libre nga testing. Si Elena nangin parte na sang grupo nga naghatag sang ihibalo party sa balatian. Luyag niya mapaganhagan ang stigma sa mga tawo nga may HIV/AIDS. Kag luyag niya man nga mabuhi sang normal ang iya nga anak nga nalatnan sang among nga balatian.
Sa number 4, Bacolod Mayor Albi Benitez nagpahayag nga hindi pwede madelay ang pagtukod sa bag-o nga Burgos Public Market. Ginpasalig sa syudad nga hindi lubos nga maapektuhan ang operation sa mga market vendors sa tiun nga sugura ng construction sa New Burgos Public Market. Suno kay Mayor Albi Benitez, maga-negotiate siya sa pamilya Yanson agud nga maarkilahan ang masobra 2 ka hektarya nga bakante nga lote sa tupad lang sang merkado. Ini ang gamiton para tukuran sang temporaryo nga merkado nga masayluhan sang mga manugbaligya. Magalawig sa 18 ka bulan ng construction sa ang bag-o nga merkado nga ginpromisa sang alkalde sang magpapili sadto. Gani hindi pwede madelay nga ginapangabay man sang pila ka mga fish kag meat vendors. Kapin sa 525 million pesos ang pondo sang syudad gikan sa loan agreement para sa bag-o nga merkado nga may parking area sa second floor. Sa sunod man sa merkado ipahamtang ang jeepney terminal agud mas manginhilway ang lakat sang trapiko. Pero kung ara na ang ilang asayluhan, available naman, I don't see why i-delay naman. So ang ato di kinahanglan i-expedite na as soon as we have a lease contract with them, patindugan ka na itong atong temporary na market. And we're getting twice as much as the existing Burgos market to allow for maybe parking. We're also contemplating if we can create a mini bagsakan area para hindi nagagutok sa dala ng mga iba na lang nagasulod. And we'll probably regulate ang pagsulod sa mga goods sa area. Sa number 3, ginsugura na sa National Bureau of Investigation ang pagpangusisa sa isa ka intel officer nga ginaligar nagpamahog kag nagpakita sang pusil sa isa ka resto bar. Suno kay NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino, sa nagligad nga simana nagpadulong na sa Bacolod ang katapos ang Regional Office ng NBI. Padayon pang ilang investigasyon batok sa mga alegasyon sa intel officer nga si Jana Marina Valles. Kanunuman ang resulta sa investigasyon sa Regional Office suno kay Baldovino, ining iga-forward nila sa Internal Affairs Division sa NBI. Sa karon on leave si Navales suno kay Baldovino. Ginpangita sadto ni Navales ang iyang cellphone kag jacket nga ginapatihan na bilin sa resto bar. Nakuha sa CCTV video ang iyang pagpakita sang pusil. Natukiban sang uli nga iya mga ginapangita bilin man lang sa talatapan sang NBI. Naghinyo na damlag pa sang pasaylo si Navales sa tagdumalahan sang resto bar lakip na sa mga staff. Pending pa investigation. Gagawa ng report yung region namin, and then based on the report, maybe pwedeng mag-imbestiga ang Internal Affairs Division namin. Nauna yung region namin. Sa number 2, construction sang Legislative Building sang Bacolod City ang ginsugura na. Kabahin na ini sang preparasyon para sa pagtunga sang syudad sa duha ka distrito. Sa groundbreaking ceremony, gina-anunsyo ni Mayor Albi Benitez nga antes pa man magsugod ang 2025 local elections, mahuman na ang 3-story legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. Sa legislative building ipahamtang ang mga opisina sang katapos ng konseho, ang DSSD, OBO, BHA kag iban pa nga departamento. Ang 525 million pesos nga legislative building kabahin na sang pagpanganda para sa ginalauman nga redistricting o kunang pagtunga sang syudad sa duha ka distrito. Gani nakadisenyo diri ang 22 ka mga columns nga nagasimbolo sang 22 ka mga local officials. Suno sa alkalde, himuon nga pattern ang disenyo sa iban pa nga mga government facilities nga natalana itukod sa madason nga tuig. We'll have this kind of those slabs. So wala lang, hindi lang yun makita, but there will be two columns or slabs na mas dako, signifying the mayor, the vice mayor, and then the councilors. So makita mo na kung ano ang representation sila.
Pati sa market will also have all structures that's being built from here on onwards. We'll have that standard design. Office spaces. No, with the addition of this, 12,000, I think this will be more than enough to accommodate not just our local offices, but also others, no, na kinakinanlan. Kada numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Philippine Army ginpabakod pagid ang ilang monitoring sa Visayas kasunod sa pagpambomba sa Marawi City. Publiko ginapanawagan man nga mangin mabinantayon. Nagdangat na sa 11 ka mga personang napatay sa pagpambomba sa gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi City. Suno sa militar, improvised explosive device ang gingamit sa pagpangbomba. Ginako sa Islamic State nga militante nga grupo ang pagpamatay. Ang Philippine Army sa Visayas nagpagawa na sang pahayag na nagapanawagan sa ilang mga tropa nga pabakuron pagid ang intelligence monitoring. Suno kay Lieutenant Colonel J.J. Havinas, Chief ng 3rd Division Public Affairs Office ng Philippine Army, hindi man nila luyag na pahugo ng publiko pero mas maayon na lang nga mangin mabinantayon sa posible nga spillover o kung paglabot diri sa Visayas sa mga terorista nga grupo. Nakahanda ang Army para sa mga amo sini nga bagay suno pa kay Havinas. Kinahanglan lang gid nga papasugo ng pagkuha sing impormasyon tuoy sa mga nagasinulod nga grupo sa Kabisayaan. Dugang pa ni Havinas nagabinuligay sila sang PNP para sa intelligence monitoring kag labi na ang nagabantayan ng matawo nga mga lugar ilabi na kun bulan sang Disyembre. Ang mga pantalan, simbahan, airport, bus terminal, merkado ka mga syudad. Nagapangayo man ang Army sang kooperasyon sang publiko nga kung may mamonitor nga mga suspicious looking o kung makaduluda nga mga persona sa ilang mga lugar o kung may ginbilin nga mga makaduluda nga bagahe nga giliyon ipahibalo sa otoridad. If they have the suspected person, no, parang daw lalain na pagtulukod, those are very suspicious, i-report nila no sa aton kapulisan, sa aton mga kasuduluan na lapit sa ila. Pag may nakita sila mga abandoned packages no sa mga terminals, no, mga kaduda-duda lang ang mga package, mga karton, mga sulupin, mga amusina, i-report man nila dahil sa aton kapulisan, sa aton mga sandaluan para maaksyonan. Sa Good Vibes, laser light show kag Christmas Festival of Lights ang gindagsa sang kapina 10,000 ka mga tumalanaw sa Bacolod City sa weekend. May report si Nico Delfin. Linibo nga mga tumalanaw ang nagtida sa dalan. Makita lang ang maduagon nga lantern parade kag float nga nagpasanag sa Burgos kag Circumferential Road sa Christmas Festival of Lights sa Bacolod. Upod sa tuigan nga parada halin sa STI West Negros University pakadto sa Bacolod City Government Center ang mga drum and bugle corps halin sa syudad kag Bago City. Nagatagman sang kalingawan ang lights on ceremony kag laser light show nga ginpangunahan sa mga lokal nga opisyales. Ang BCGC among nagserbe nga LED wall sang light show. Madason man nga nagpasundayag ang 7 ka mga grupo para sa Kasadyan Festival Street Dance and Arena Competition. Napili nga back-to-back champion ang Orange Erudites nga ginsundan sang Blue Guardians bilang first runner-up kag Yellow Tycoons bilang second runner-up. From the students to the teachers to the staff, nag-create isang awareness ng tanan-tanan, especially nga may changes kita subong sa aton nga ruta from the university going to the Bacolod City Government Center. Pero mas nami subong mas tawhay kag mas manami diri nga makita naton kay mas matawhay para sa panantanan nga mag-perform. Kay miski ginaulan ang passion sa kabataan nga magpakita sa ilang excellence is still there. Ang Christmas Festival of Lights nga ginasaulog sang syudad upod sa STI WNU isa lang sa mga atraksyon nga ginadugukan sa mga tumalanaw kada tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barbs,
katahom no sa nga laser light show kag nag-level up man ang parade of lights sa STI West Negros University. Nick, pati maano nga nagsugod na gidya ang aton nga Christmas ang holiday season naton diri sa syudad sa Bacolod. What a way kapag sugod man sa aton nga bulan sa nga Pasko, Barbs. Kagadas kita magtakob, of course, inatamyon naton si Miss Barbs ang happy birthday. Thank you, Gid Nick. Yes. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isa sa Negros. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.